5 sa nga National Basketball Association of Final sa las 9 subong nga aga. Balikan na kita sa home arena sa Golden State Warriors sa may California, USA. Sa mga balita, subong man mga tuwi ko nga mangina sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mapaang nga to na sining panahon na bago naman na sining reach sa nga high pressure area sunod sa ato ng State Weather Bureau. Ini nag-extend sa may eastern section sa nga Luzon region kag magadala sa nga mapaang at the same time mainit ang adlaw sa nga Martes. Sa iban pa nga mga balita lokal, ibaron nato na karon nga pahayag diri sa nga pilaman ka mga drivers sa nga pampubliko nga mga salakyan ilabi na sa public utility jeepneys. Kasunod sining isa sa mga ginakonsiderar banwa ang pagpatigayon sa transport strike banwa sa transport group diri sa aton sa Negros Occidental. Pagod na sining pagasaka na naman sa nga presyo sa nga diesel kag gasolina subong nga aga. Ang iba na sining mga kotoran naton nga may bulo budget kahapon naghingagaw na pa full tank sa ilang mga salakyan. Kaya ang gasolina nagasaka sa nga 2.15, ang diesel nagasaka sa nga 4.30. Ang pinadiri ka mga transport groups nagaduso na naman sa nga piso at tubtubad 2 pesos nga additional fare hike banwa sa tunga-tunga sining padayon nga paggasaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. In fact, iba na ganun sa nga parte sa nga to nga pungsod labi na sa may Metro Manila ang mga salakyan na jutaya na lang sa mga dalanon. Ini ang bangon man sa padayon nga pag-increase sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. Mati-check na to na karon sa may syudad sa nga Bacolod. Ano mapahayag diri kung mag-aupo naman na diri sa ginaluto nga transport strike ang ini nga grupo o kung pila ka mga drivers sa nga public utility jeepney. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Basta magasaka abi ang ining presyo sa nga produktong petrolyo nagadungan man diri ang paglumpat sa nga presyo sa iba na pagid nga mga balaklon. Amo na nga mayara sa mga nagasiling ti medyo dako gini nga problema kung na magadangat na sa 100 pesos sa nga litro sa nga diesel kag gasolina diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Kaya nga transport cost nga nagasaka man mo. So iba na sining nga mga nagabulante o kung mga nagabaligya bala sa mga agricultural crops, agricultural products, iba na pagani sining mga nagapanguna nga mga balaklon nagamahala naman ang presyo. Sa iba na pang mga balita lokal, i-check nato na karon sa may Department of Labor Unemployment Negros Occidental hanggang sa Mari sa mga nagpatigayon o kanagupod sa Independence Day Job Fair sa naglikad ng Domingo sa bilog ng adlaw diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kaya mo ningin patigayon diri sa Dole Western Visayas. Masobra to makalibo ka mga job vacancies na ginatanyag sa mga naglain-lain ng mga local kagiban pa nga mga employers nga nagatanyag sa trabaho sa iba ng pungsod. I-check na nato na karon kaya Dole Negros Occidental Head Mary Agnes Capigon. Sa mga balita national, ang aton incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagpahayag nga siya ang dedicated kag determinado gid nga mag-utilize sa sustainable kag renewable energy diri sa Pilipinas. Although wala pa man nagid sang actual nga plano ang aton nga President-elect. Samtang President-elect Ferdinand Bongbong Marcos ang nagpasalig banwa nga siya ang magatrabaho kaupo diri ang simbahang Katoliko kadungan man sang pagpakigsapol sa iya sang representante sang Vatican sa Manila.
Outgoing President Rodrigo Duterte magatambong sa inaugurasyon sa sining bata si Vice President-elect Sara Duterte sa Maya Davao City sa Hunyo 19. Sa mga balita international, 25% na banwa sang duta nga ginatalauma sa mga Ukrainians ang subong hindi na mapusla na bago daw sining parayon nga inaway sa tunga sang Ukrainian kag-Russian forces. Siyempre sa balita sa hinampang, sinuwayhan na banwa ang magadaog subong nga adlaw kadungan na sining Game 5 sang National Basketball Association na finals. Mamaintainayhan ni Stephen Curry ang ining tagalumapaw niya nga puntos perte ng baka-baka ni Curry, no? Para lang makuha man na kontani sang Golden State Warriors. Ang kadalagaan na tinagligad na sining Game 4, ila sining nalutos ang Boston Celtics sa may home arena sang Celtics sa Boston, Massachusetts. Ibantayan nyo na karon ng Game 5 subong nga aga, and ang paglantaw din sang pila man ka mga coach, pila ka mga analyst base kon makadanggat na nagabani ni Banwa sa may Game 7 or tapos na sa GSW ang ining hampang sa sining duha ka mga sunod-sunod nga mga hinampang sa nagid lamang sa Game 6. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na bombohanay big time. 10 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang pila sining ka mga grupo bala o kon mga hensya sa gobyerno nakatalupangod na sining medyo pagdujutay-jutay na gimano ka na paggabuhin-buhin, medyo naglaka ko ng mga salakyan sa mga dalandon na subong ilabi na sa mga pribado ng mga salakyan. Actually iba na gani sining mga nagabiyahe sa mga pampubliko ng mga salakyan, ginpili nila nga magpahuway na lang anay, nag-divert sila bala sa iba ng sahi isang palangabuhian subong kati para sa ila hindi gid sila mabuhi. Imagine ninyo iba na sa mga drivers bala tag 150, 200 pinakatayo ganagid 300 pesos sa madala nila pauli sa ila sinintagsa ka mga balay banwa kon hapon kaya subong nga daan 85, 84 ang presyo sang diesel. Kay subong nga aga nagsaka na naman sang 4.30 ang presyo sang diesel, mados 15 o kon na 2 pesos kag 15 centimos sa may presyo sang gasolina. Ang diesel 4 pesos kag 30 centimos ang ginadugang subong adlaw, ada ng kerosene nagasaka sang 4 pesos kag 85 centimos. Sa separado nga mga advisory sang Chevron Philippines Incorporated o kanang Caltex, ang Flying V Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, ada ng Sea Oil Philippines, abo ni ang ginapatuman nila nga big time price hike epektibo subong nga aga alas 6. Ang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, ada ng PTT Philippines Corporation, mag-implementar sang pareho man nga pagbag-o o kon pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sa kinandan banwa ang ining adjustment naga-take effect alas 6 sang aga, and then magluwas gid lamang sa clean fuel mag-implementar sini alas 8:01 subong nga aga. Ang Caltex actually alas 12:01 pa lang kay nasang kagahon nagpasaka na sang presyo. Pagpatak nga maglapaw o magtapak na bala sa may Martes alas 12:01 yan nagasaka na gid na ang presyo sang produktong petrolyo. Ang iban sa mga transport group sa banwa, ang hingyo nila nga padugangan sang piso o kondos ang pamasahe. For example, subong 10 pesos diri sa aton sa Bacolod
although this is temporary. Halin sa nagsugod na ining COVID-19 pandemic, kung sa diin halin sa 8 pesos naton nga pamasahe sang 2020 March until March 2020 Banawa, ang ining 10 pesos wala niya gani taripa mo. So temporaryo lang ini kay kaluoy manaton sa mga drivers nga ginbuhinan ang ilang ang numero sang pasahero nga ilang nga mabasaka. Hindi na 100% sa ilang seating capacity ang mabasakay nila sang tinalikdan. So, halin sa 8 pesos nahimo siya nga 10 pesos. And amo ni nagapabili na subong nga pamasahe naton ilabin na kung bagsakay ka abi Bata Libertad o kung Mandalagan Libertad sa mga round trip sa nga mga jeep. Magluwas gid lamang yung kunastaka na gito sa may Libertad nga timabayad kanaya sa nga 13 pesos. Pero sa first 4 kilometers temo na ang pamasahe 10 pesos. Karon ang pila ka mga transport groups ang ginahigyo ni nila amuning pasakaan na naman ang pamasahe dili sa aton sa may Western Visayas. Wala pa gid formally naka-file sang petisyon ng mga grupo sang transportasyon. Ang pahayag nagligad sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi pa nila matagkan sang approval ang ining petisyon sa mga driver nga pasakaan ang pamasahe kay magadepende na lang sa next administration. Unexpectedly, sa nagligad nga semana, ginaprobahan ang ining piso nga saka sa pamasahe sa National Capital Region and then sa Region 3 kag sa Region 4. Sa aton sa Western Visayas, wala pa tinimok-timok. Wala pa tinimok-timok kung bala aprobahan o kung mayara sang petisyon nga file ang ining grupo sang transportasyon na Banawa. Pero may pila na ka mga pahayag just like sa United Negros Drivers and Operators Center. Ang ilan sa nga plano nga magpatigayon sang transport strike. Ano ang pulso din sa pila nato na kamangkotoran ng mga nagamaneho o kan mga nagabiyahe sa public utility jeepneys. Bomo Grace din na baton direkta sa northbound terminal sa report. Kamin. Ma'am Marlene, live kita subong sa northbound terminal. Kag nagaulik danay na lang yung mga drivers sa tupad ko. Actually, damo sila Ma'am Marlene, no? Nabigay ko anto sila sang reaction regarding ni sa pahayag man sang undok ng Secretary General Ma'am Marlene. Naga-tililipo na nga hoy-hoy ang pako, Bomo Grace. Yes, Ma'am Marlene. But pag-abot di kagina, natuyotoy kami di kakadlaw, no? Okay. Wala na may imo ni, may bika, kadlawan ka Bomberlin. Ikadlawang libog na lang nito. Yes, ikadlaw na lang libog. Adi kadasig sang kagagawa di sa mga jeep, Bomberlin string bahin terminal. O kag plasta di sila, no. Ano man ang nagakatabo. Aware man sila Bomberlin sa pag-plasta, no. So, aras tupad ko, madamo diri sa mga drivers. Ma'am Marlene. Ara sila ko, no? Tanana. Sila. Pansit na lang, pansit. Ma'am Marlene, pansit na lang ko nung sudan. Pero okay lang. Wala na ka nun? Sige. Isa-isa habi sila Dabo mo, Grace. Sige, Ma'am Marlene. Masugod ta kay Sir. Ano pa nanta, Sir? Randy Diniega. Randy Diniega? Oo. Kamusta man? Sa subong ko yun, bigaw gid ang income. Okay. Ikaw ba kaliyon ko be? That's why na lang yung Berlin. Ikaw ba kaliyon ko ma-transport strike o kon pa sa kanang plate? Mas maayo magnubo ang gasolina. Mas maayo man nga masaka ang plate pero mas maayo gid magnubo ang krodo ang gasolina. Okay. Kay Sir Randy Berlin, mas maayo gid magnubo ang gasolina, no? Kamusta nga biyahe subong Bomo Grace? So, kamusta sir ang biyahe sa Subong? Wala pa gid. Hinay ang biyahe namon. Kaya ang tugkong namon kung sakto-sakto lang gid sa back and forth. Mahal na daan. Nas ano ka ng sugod biyahe sir? Sais. Kapila mo na nga balik? Kadua pa lang. Kasi mag-alas 9 na. Puno to? Puno. Pagbalik, hindi ko buta. Way man kami matayaan to sa Burgos. Hindi ka gidya nga terminal ka, Sa North ba? Ga biyahe? Hindi ko katayaan. Okay.
Ilang mga kabataan na, sir? Buhay pa. Wala pa? Single ka pa lang? Married na. Ay, married na. Wala pa na bata. Buhay pa. Di, paano to nakasupot? Ah. Kadla, Mama sir. Grace, Yes, alas Bomberlin. 6 sila nagasugod, no, sa pagbiyahe. Alas 6, Bomberlin. Kadua Oo. pa lang. Kadua pa lang na, sir? Dalawa pa lang. Kadua pa lang ni Bomberlin. Ang average nila abing income kada trip pila. May mutang man. Ang average nga income base, sir, kada trip lang. Average ang volume na gina. Yung kisa, mag-income man kami, 700. Sa isa ka trip. Oo. Tapos, Isa ka trip? ay hindi. Adi. Bang trip namon, 150, tapos makuan pa na may buhin pa na di sa kuan, barker, kag sa ticket. Hmm. Bala may receive namon ang kuan, 28 na di ang bayad. 150, bawasan mo siya 28. So, 100, ano lang na, 23. No, 122. So, Oo, sa kada trip na 150. So sa isa ka adlaw, makapila man. mga siguro 8 siyam. Eh, maka ano ka? 900 or Dalagsa lang kay kisa way man pasahero balik. Wala So, na kung magaling nalin ka sa diya. Libertad. Yes, Merlin. Kung nalin na sa may Libertad, why na pasahero pabalik sa Bata. Oo, nakaano lang gate Merlin ang mga pasahero pabalik na diri sa north, no, kung magaling sa Libertad. So, diri puno dayon ang jeep. Pero ang pabalik namon daw why kay hindi man kami kataya to sa Burgos kay kay umato ang dalan. Pila ang Enforcer to. pila Yes, Sumali. ang yan yung ginabiyahe Bata, no? Bata Libertad. Bata Libertad ka, sir, no? Hindi na northbound. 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 Okay. Eh, laka man na pasahero, galing mo Merlin northbound. Mhm. Pila ang arkila nila? Pila, sir, ang Arkela? 850, 850. 850. Tapos makuha na namon mga kuha na alas 5. Alas 5. Why pa kami na income alas 5. Ang income namon mga sa kuno alas 6 pa alas 9. 9:30 man namon grahe. Sa Okay. 850 na nga, ano na, nga Arkela, pila na nabilin sa imo, nga kita. Depende na sa kuan sa pasahero kung damo pasahero sa gabi. Di maka-income man kami mga Ang alas ano kada oras, mga kauntat. 9:30. Ang Berlin, from 6 a.m. to 9:30 ang biyahe ni Sir Randy. 850 ang ilang arkila. Pila Yes. ang magasto nila sa gatong? Sa 850 nga Arkela na, Sir, pilang magasto sa gatong? 1-2, 1-2? 1-2, 1-3. So bali 2,000 na tanan ang ila dapat patakason. Yes, from Berlin, dira-dira. Gid sa 2,000 ang ilalapat, takaso, no? Oo, kada adlaw. 850 nga arkila plus 1,200 nga gatong. Sobra 2,000. Yes. Ang sobra sinadira amo na ang dala nila pauli. Yes, ang sobra sa dira, Sir, no? Amo nang dala niyo pa uli. Pila man ang dala mo? May depende, may 500, 600, 700. Hindi magkapareho. Depende sa pasahero sa gabi kung damo, tabuta, pati maka-income kayo. Oh, Amo na okay lang na income kung wala nila. ka pa bata, from Berlin. Pero pagka sunod nga adlaw mabiyahe na naman sila or pagka after one day pa? Ang biyahe ni Sir, ano, everyday ni or after ano? Daily. Alternate lang. Hindi, daily gid. Daily. Okay, Ilan ka okay pa naka-use na ka ba? nagawa sa iya. Kuan pa lang, 3 ka bulan. Hindi. Tatlo ka palang kabulan nga biyahe? Oo. Anong Oo. lasa mo, Brason? Driver man. Sa truck, mga truck driver. Nasa truck. Okay. Okay. So, bali amo na no, kadto sa una medyo dako-dako payagawa. However, subong 85, 84 na abi ang diesel mo. Yes. Ayan na tutorno, mabiyahe na siya. Oo, yan na, Berlin. Sige, sa ilo Turn, kita no? sa isa Magwa. abi, Bambo Grace, meron na sa tupad mo. Si Sir, ano yung pangalan ta, Sir? Di ba? Marlon Husayan. Marlon Husayan. Husayan. Sir Marlon Husayan, Berlin. Sa mga ka-driver, sa jeep. Ano yung ginabiyahe? Anong ginabiyahe to, Sir? Bata Libertad. Bata.
Kamusta Okay. ang pagbiyahe-biyahe? Sa amon di sa bata man, pertige dya ka tiot dia. Makagawa ka di, mapuno ka, butang ka, maka 180 ka, magawa mo na di. Magawa mo na 180, pero kung makabalik ka, matimingan mo nga damo, makakuha ka dabi, pinakanubo mo, 250, 300, depende sa peso, balik mo. Kung maka 300 ka, mas na okay, kaya ang imong back and forth, 170, ang imong krudo. Di may biling ka da nga 1.3. So sa arkilaan mo nga 600 at pinakanubo 600, sa 140, dali lang. Ichuwa ng ruwas bastante. ang butan tabi ma'am sa 300 na lang no, sa 300 mo nga tiyog. Pero na ka namin nga tiyog mo. Sa 300 na siya, ang trodo mo na 170, 130 bilin. Sa 130 na, ang ma-consume na di nga tiyog is 7 lang ka tiyog. Sa 7 ka tiyog na 130, arkila mo na 130 sa 7 ka tiyog, klaro naman. Kuhaan mo da siya, arkila mo nga 600, mabili na da mo siguro mga 200 o 300. Tik may bata ako, apat ka bilog, makalis na galit ng tuwing. Hindi na kayo ko. Yung ang amon ng taniya, kay total hindi man masarangan na isang gobyerno ang isa tax nga tani pa minimize pa ano po ng ang krudo o kung kuha na yung tax, saka nag-play. Iwan man kami saka na lang din. Kaya kung mag-strike kami, ako hindi pa pamatian ng amon nga muna, strike kami. Amon nga So, pasaka presyo na yung mo, sir? saka lang na please. Muna na. So kung hindi Plete, I mean, no? Pasaka plete, Bomba Erlin ang kay Pila sir. gusto niya nga saka. Gusto niya saka plete, Bomba Erlin. Kay Pila, kung mag-strike, sir, piso, ano nang dos. diskwentasin mo? kung mag-strike, ang ginasinggitan gyapon sa strike, amo na mo, kuno ng welder execution law. Kuhaan tani na ka mo ginandiruan nga ko sang crudo mo nga why control ang gobyerno sa mga petrolyo na mo ginatani. Kag dapat tani kung madayon tani na hindi kami pasaka crudo, pasaka piti kay para ang crudo Maria. Pero kung hindi nila pagtanugon ng gobyerno tada bungol man, pasaka ng piti. Wala mo ma. Di kagapon na akong ginansa o 200. 200 kay gusapat ito kabata. Sige. Pila ang Wait. Halos tanang ito. Kasi kunaga, okay, dasig-dasig kami. Isa, duwala na kati, pag tatluan na. Hina na kayo. Bomba Erlin. pila ang gusto niya nga ipasa duga nga ba sa pamasahe para nga makabawi-bawi sila. Isa na po. Pila man, sir, ang gusto mo nga idugang sa pamasahe para makabawi-bawi ka mo, sir? Ako susubong sa ako na nga, pwede na nga 5 pesos siguro. Kahit hindi 5 tababala na mga pagka-martes, daso na martes saka naman. 5 pesos. Masaka man matya ko ay hindi pa punaog mo. Di ko nanugin man, kung manaogin man sila kung paano nila, pwede lang man automatic ang plate balik nila. Nga mo hindi man kami kapabalik sila kung hindi na kung taas ko. Dito ba pansit talaga ito tapos. Bali muon nga 15 no para kay Sir Husayan, Mamo Grace. Yes, Bomba Erlin. Imoon nga 15. Para kay sir. Imuon nga 15 pesos. Yes, 15 pesos sa ka-5 ka piso, Bomba Erlin. Oo. Okay, so subong kahapon ya dos pila tong iya nga dala pa uli 200. Sa handumanan, Bomba Erlin. I mean kay Sir Bla ang ba niya kahapon to ang 200 no? Dala niya pa uli. Yes, mga Shen Goro, Bomba Erlin. Iti subong niya nagsaka na gid basi kon kahapon 200 150 na lang subong. Yes. Pero gabuhin mo, Berlin, sa 50 pesos. Sa dason semana, kung masaka pagid,
wala na kabalo mga drivers na. Oo. Kung magpanaw namin sa pagsaka, ang iba na nga mga driver, ang consider nila bala ang pag-untat na lang din sa magbiyahe, bumo Grace, pag nagapangita sila iban nga palangintanan. Ano yung gina-consider ni Sir Husayan Subong? Kumaga pong commute ta. Si Sir Subong, tanong gina-consider mo, no? Ang ining transport strike, di malagyan man din. Anong gina-consider? Kung madayon, amo niya, kung sa akong palang niya opinion, kabala pa mo kami kakadto kay Ma'am Bet na kung ano ginang kwan sang ano. Basta kagala niya gitanay plite. Amo na lang yun. Basta ka. Plete, danay. Ang per. Pwede tanay unahon, Ma'am Berlin. Hike lang din nga hike ang crudo. Ang plite ya, down lang nga down. Kay Ma'am Berlin, kung mag-transport strike bala, ang tendency sina ako no, according sa ila kagina, kakadamo di sa mga istorya, Oo. hindi man fix no kung panubuon ang presyo sa gasolina sa amo lang ginabing semana or madugay man gid. So wala pa kabalo Ma'am Berlin, hindi pa fix gid. So mas mayo nga pasakaan na lang ko na ang plete. Oo, himuon nga 15 pesos. Diba na paglantawan nato na diri do hindi ni giniguro na nubo base asud-asud na lang malang sulimana nga nagasaka or magasaka ang presyo sa diesel kag gasolina. So ang ilay ang hingyo nga duganggan na lang yang pete. Kaya Yes. kung mag-transport strike ka ba mo, Grace, daw amo man lang gyapon mo. Actually, sila paganing lugi, sila kati wala sila yung income. For the whole day, tiso naman ang abi makaagwanta, makasarang sila nga wala ka income sa bilog nga adlaw. Yes, another thing Ma'am Berlin kay naligad pag transport strike bala Ma'am Berlin no sa mga utod ta nga ra gabi sa jeep kaya ang mga taxi drivers ya wala nang gupod. So ano kunong pulos ang paguntat sa biyahe kung may nagabiyahe man lang nga iban Ma'am Berlin. Oo. Kaya di ba na nato na yung mabaso lang yung mga nagaparayon sa paggabiyahe. Kaya ginapanumduman na nila, Bumbo Grace, ang income nila for the whole day mo. Kaya actually, dapat hindi na sila magpatigayon sa transport strike. Kaya ang iba na galing, may gina-exercise mo nila ilayang kinamatarong. So, hindi mo na yung makumbinsi tanan nga hindi magbiyahe. Yes, Ma'am Berlin. Mayo lang ganino kay daligat to nga transport strike wala magid sang dako nga pagkinagamo. No kay hindi pala fair kung lang tawon mo kay naguntat gay ang mga jeeping drivers while mang iba niya nga mga vehicles just like ang taxi nagapadayon. So may Kinailang option sa mata gihapon nila. ang mga pasahero. Oo. Si Sir Husayan, ano may nabaton siyang ayuda or wygid? Sir, regarding sa ayuda, may nabaton ka. Wala gid ma'am. Sa sining ato eh. Wala gid kami kabato. Eh ginang ayuda ma'am. Ang dato pa sa hindi lang mga operator na to. Dato pa gid sa operator. Sa operator. Why Gusto ginahatag? tani namon ipagyon sa gusto na ita namon ipagyon sa asosasyon sa federasyon. Ang federasyon siyempre kontrolado yung ang asosasyon. Pagkabalogi siya sa ang presidente da kung sino yung ministro. Pwede tani dapat yun asosasyon. Asosasyon lang. Why ginahatag sa ilang sang operator? Amo na tani po si Ayusa. Wala ko na Ma'am Berlin ginahatag sa operator diretso sa ila. Ti kun Operator mamamuang ga wa sina. nagakuha. Oo, sa May ilang man man nabi matagaan ng ibang pangalan. driver, pareho ni isang pingping sa 6.5 nga ayuda, kada alay sila 3,000. 3.5 na sila operator. Mo Sa gali. iba ko ikaw driver, nasugot ka na lang. Sang sabay ka ba to? O sa mo niya wala ka. Wala ka. Kung kay sabi mga operator bala mga hindi man bala maayo para sa ilang nga mga driver. Supposedly kuhaon lang na nila Bumbo Grace ihatag nila ang card nga na sa driver. Hindi nga sila ang ma-avail sila.
Yes, kay Babarin actually kung imo lang gid paminsaro no, o kung kawaol man gid sang operator tanan be nga para bisa driver. Sa uli mabalik man Japon sila ano man naganubo man Japon ang ila sinakita kung maguntat ang mga drivers sa tanan mo Berlin. Kung mahatag man gid ayuda ang gobyerno, din abi mas mayo para kay Sir Husayan kung ihatag na lang gid sa mga gasolinahan nga kada patughong nila may discount, Mamo Grace. Say mo ba sir? Maayo ba lang ihatag ta na lang ni sa gasolinahan para papatog kung may discount ka mo? Kung sa gasolinahan, di paano na mabalano namon kung natugong kami may mga ngalan na. Hindi mo kami dapat sedikta na sa driver. Pag gusto na lang nagurutani ang driver kung ano nila sa prodo nila o kung sa panimalay. Gamito mo gapos sa panimalay. Once sabi butang mo da sa itugo mo prodo mo. Siya 6.5. Oh, ibutang mo da kuha mo da biya na yang 2,000. Bakal mo na isa kasako bugas ma'am. Ang 4.5 piya mo nang imo ibutang sa kon. Kaya kung ibutang mo sa gasolinan, ang gasolinan makuha pa na kuan mo. Makuha pa na sila persyento. Ang gasolina makuha na yung persyento. Once nga dry ibutang sang gobyerno sa gasolinan, makuha din na yung kuan niya persyento sa gasolina niya sa crude niya. Merlin, para kay sir, mas mayo nga sa ila na lang gid ko na makadto Merlin. Diretso gid sa ila. Pero paagi sa LTFRB or paagi sa LGU na lang? Pero pagi sir sa LTFRB or sa LGU na lang? Gusti perbe na lang din naman. Hindi na lang magagi sa LGU pag kay tabudlay pag LTFRB na lang ko na Merlin. LTFRB na lang. Putday ko na sa LGU mo. Do kaling o ginabis ang ayuda nga na kay man na ginapagi sa may operator. Daso ni iba na gani nga mga card to way pa gani na claim sa may land bank Bombo Grace. Yes, Bomberlin, may ara pa to nga wala na claim no. So information na iban, wala ka claim bala. So, amo na diri Bomberlin ang pastada. So, sige, ang sabat Sige nga lang. Bomberlin niya. Oo. Panabuo ng gasolina gid. Kaso kabudlay. Amo gani kay subong nga mas malabi subong nga diesel sang sa gasolina. Ti ang mga jeep pang na diesel lang ila gamit Bombo Grace. Diesel sir no, diesel gid gamit nyo. Ti ang diesel most gina-consume sa tanan Bomberlin. Amo man ang pinakamahal sa tatlo. Suli actually subong ang pagsaka kay banda sang una laban na gid or mas mahal giman niya ang gasolina sang sa diesel. Subong suli ang diesel subong 80 to 81 sa iba nato na diri nga mga fuel station sa Bacolod. Iba na ganit ang 84 Bombo Grace depende sa oil company bala. Ang gasolina ara lang yan nagahamboy sa 78 to 80 pesos. So mahal gyapon ang diesel subong. Yes, kagina may nakita ako Bomberlin sa paglibot ko, may 85 na. May 85 na nga diesel. Yes, may 85 na, 85 pesos. Oo. Tiba dyan na muna. 4 abi ang nagdugang nga sa mga adlaw. Sobra gid gani 4. So kon kahapon gasto nila 1,200 base subong 1,400 1,500 na gid ang gasto nila sa diesel. Amo gid Bomberlin te. Malalan no? Sa buwas bala kay tunggod nga may paginunanon pa Bomberlin ang pila ka mga transport groups no. So sa ila buwas nga pagistoryahan ay wala na kung may transport strike naman o kung pasaka plite lang Bomberlin. Okay. Sige, sige lang, hindi na kita mag-untat sa pagkayod kay base kung may mga changes man ilabi na dito sa may Ukraine and China. Ukraine and Russia. Base may mga pagbago pa man sa pinsar ni President Putin kag untatan na nila tong linaway. At least may magkano siguro may mga changes na o kung rollback sa presyo. Bombo Grace, thank you again.
Yes, so Merlin, live kita diri sa northbound terminal. Ini si Bombo Gracelyn Lobato, nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na Lubaton na upo na dira pila ka mga driver sang shopping or northbound terminal, northbound ang jeep and then Bata Libertad ang public utility jeepney. Amo kining isa sa mga hingyo nila subong ako na pwede mapasakaan na gidya ang pamasahe because idinigay sila makabatak. May madalaman sila pa uli pero taga 200 basikon subong nga ganing adlaw kati perte kadako ang saka sa may presyo sang diesel basikon 150 na lang ang madala nila sa ilang tagsa ka mga pamilya. Ang pahayag diri sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau through Director Rino Abad, ini ang na-attribute sa pagpahagan-hagan na subong sang China sang lockdown. But silingon na hilway na ang mga Chinese nga gwa sa ila sinitagsa ka mga panimalay. Ang European Union ban sa Russian oil import kag ang summertime sa Northern Hemisphere countries halin sa June tubtob sa bulan sang Setyembre kung sa diin banwa ini ang nag-contribute man sa bagasaka sang demand sang petroleum products. Ang rollback to nagligad nga 3 ka beses ato bangod sa lockdown sa Beijing kag sa Shanghai, China. However, makaligad ang pila ka mga semana ginhalugan na naman sa China ang lockdown. Tilwaya naman ang mga pumuluyo nga maggwa kag nagasaka na naman na subong ang consumption kag ang demanda dito sa may China nga may pinakamadamo nga populasyon sa bilog nga kalibutan. That is why nga ini ang nagresulta man sa pagasaka sa demand sa whole world. So kung magasaka ang demanda banwa, the law of supply and demand says nga kung magsaka ang demand, magasaka ang presyo. The latest increase na to kasunod manisang June 7, 2 bantong ginsaka sa presyo sang gasolina. Ang diesel 6 pesos kag 55 centimos. Subong masobra 4 ang ginsaka sa presyo sang diesel. 20 minutos banwa ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton na istoryanta ang ining ginabatigayon ang Independence Day Job Fair base available karon si Ma'am Agnes Capigon. Kaga syempre ang ato nag-coverage sa Game 5 sa National Basketball Association Finals. Bombo Radio. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon. Sanga na bilin anda sang alasan wada saga. Pabalikan na sa ato nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Bombo Flash Report. Dako naman nagkantidad sang suspected illegal drugs ang na-recover sa aton mga kapolisan sa may Northern Negros, sila bina sa may syudad sang San Carlos. Allegedly 13 milyones pesos ang balor sa ning suspected shabu nga na-recover sa bypass operation. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, naglambot sa 13 milyones ka pesos ang na-recover sa isa ka drug bypass operation ng kitigayon sa PDEA kag sa San Carlos PNP sinigid lamang nga kaagahon dito sa San Carlos City. So Bombo Arlene, ang aton sining mga kapulisan no ang magahatag man sa pila ka mga information regarding sa sining operation kay mismo sila no ang nakibot man kay kadako gid sang nakuha nga valor o kon sang kabugaton no sang sining suspected shabu mayara sa 2 ka kilo ang ini nga 13 ka milyones nga valor. Bombo Arlene, 2 kilos. Yes, 2 kilos, Bombo Arlene. Okay. So grabe no ang subject subong wala pa nay ngadlan. So, Bombo-Arlene, subject, kuhaan na sang information, kag natawon ta kung ini siya ang ginakabig nga dako nga drug personality o kung gamay lang gid Bombo-Arlene ang ini nga drug bypass operation natabo sa Barangay Rizal, which is permi ginapatagiyunan sa mga drug bypass operations dito sa San Carlos City, Bombo-Arlene. So, sunano bala na yung San Carlos yung pirmi na lang gid na ang mga recoveries sa dalago gid.
Kag ano nila ba Marlin? Nalapawan na nila ang 6 million nga balor diri sa Bacolod City ligad lang nga semana. So ato nakuan. Okay, sige. Balikan na talang kakaroon, Mamo Grace. Yes, Maureen, para sa Bama Flash Report, si Mamo Grace, na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Madamo ka salamat kay Mamo Grace Linda Labaton. I-check at nakaroon na dugang sa may San Carlos City Police Station kag sa may Philippine Drug Enforcement Agency. 13.6 million pesos nga balor sa illegal nga druga ang na-recover Banwa pagkatapos nga duhagid ka kilo sang suspected na shabu ang ilang nga na-confiscate sa ninggin patikaw nga bypass operation dira sa may Barangay Rizal. I-check at nakaroon na nga dugang nga mga impormasyon para sining subject nga base ko na taga dira man lang sa may syudad sang San Carlos nakuhaan na sang 2 ka kilo sang suspected na shabu subong gid lamang nga aga. 3 minutos sa nabilin antas ang Las Nueva Saga. Tumdumdagin lamang nga diri ang aton sa nga paratunturan sa Bombohanay Big Time. Standby na kamo sa aton sa nga coverage sa Game 5 sang National Basketball Association Finals. Sinuwayhan ang makaaban sa serye ka mga kinanglan sa isa na lang kadaog between Golden State Warriors kag Boston Celtics. Nga subong pata sa 2-2 ang serye. Upod na kanay Bombo Pons Espino kag Bombo Carlito Malunes. Iban bagid nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udto. Diri damang sa matudtod nga numero 1. Updanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit